Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasuni bla. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako mangulam. Eh, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:16 na 104 ka adlaw na lang ang nabilin. Paskwa na 111 días na lang saylo na kita sa tuig 2023. Anano naman nga kapalaran ang nagahulat sa aton sa masunod nga tuig. O bugtawron, may klase, may opisina subong. Ang iban gutok ng Libertad, Burgos, kag mga palapala. Ang Central Market na wala size pa naga-abre, ti kalabanan sa aton ginikadan, ara na, nakapangumpra na, nakapauli na, luto na pamahaw para sa estudyante kag para sa naga-opisina. O bangon, bangon, bangon! Pasiplatan tadugay-dugay ang palibot sang siyudad sang Bacolod. Kamusta na ang mga merkado? Kamustang biyahe sang aton sini mga salakyan di pasayro, taxi kag iban pa. May rollback boss pero medyo katiting lang. 2 pesos guro ang rollback sa kerosene kag sa diesel. Wala pa sang kasiguruhan kung magahulag ang gasolina. Mayad na lang na. Bisan paano, bisan jutay lang, bisan kiting-kiting lang, may rollback man
para maiban-ibanan ang sakripisyo sa aton mga driver kag madugang-dugangan man ang bring home. Radio Philippine Standard Time las 4:18 na aber. Observation report sa aton patrol sa palibot sang syudad sa Bacolod. Balita sa patrol. Dan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Matugnaw nga kaagahon, Action Fred, gahilapit tagid, no? Kag maamat-amat na, no? Nga mabatyagan ang espiritu sa Pasko. Kay may mga Christmas songs sa kita nga mabatian, Action Fred, no? And laragway karon sini nga kaagahon sa pila ka mga dalanon sa siyudad sa Bacolod, masyado gidya katawhay, may pipila pa lamang ka, mga salakyan di pasahe ang nakita ng Action Fred nga nagbiyahe sini nga kaagahon ang iban halin sa area sa barangay Bata, barangay Banago, going man sa Libertad, ang iban halin sa area sa home site, going man diri downtown na area, ang dalan sang Burgos, no? Masyado gid ka tawhay sining kaagahon, pero kitaon ta na diri, no? Bukas na ang Burgos Public Market sining kaagahon para sa aton sining mga kauturan nga temprano pa magapamalaklon, no? At least para makabaluman ang iba naton nga mga kauturan, especially ining mga Iloy sang panimalay Action Fred nga temprano pa nagbulog taw para magpanindahan Action Fred para makaluto temprano balon sang ila sining mga estudyante nga sining kaagahon, no? So at least temprano pa magtulong sila sa Burgos Public Market para magpamangkot wala pila ang presyo karon sa mga isda. Ang iban gani diri halos may paka-display Action Fred, no? Bangod sining kaagahon, amat-amat pa lang ang pag-abot sa mga isda diri sa area sa Burgos Public Market. Pipila pagid lamang ka mga kapangko kung lamesa ang bukas para sa aton sining mga kauturan. Reaksyon na pwede ang bilong-bilong, tilapia, kag bangros, no? Subong aga si Madam, bong kalabasa mga bangros ba? Kag ang tilapia dagko. Tagpila ni siya, ma'am? Good morning. Ang bangros sa subong 180, tilapia 180, 200 ang bilong-bilong. 200 ang bilong-bilong. Ang bangros mo, madam? 180. 180, gagmay ni siya, no? Kag ang tilapia dagko 180 man. Bilong-bilong 200 Action Fred, no? Magluwas diri kalabanan banguros, bilong-bilong gihapon. Bangros kalabanan diri Action Fred, bangros bilong-bilong, tilapia man gihapon diri sa Piak Action Fred, no? Ang mga available subong nga aga, pero nabi diri Action Fred kay may tuloy tagagpabagak. Ma'am, tuloy, ma'am, tagpila subong? Sa 100. 100 ang tuloy. Ang tabagak niya? Sa 200 ang 200. Mayo mo na yung Action Fredo. Anong taganin ni ng Gurayan, no? Tagpila ng Gurayan? 150. 150. Gurayan pa lang ni Action Fredo. Naman pa rin so far ang available. May kasagman diriya. Wa po nga kasagman, no? Lagko. May panalagko pa diri available subong aga Action Fred, no? Sa mga panalagko, pre, ang panalagko ta subong pila ang available ta? Blue Marlin pila? 450. 450 ining Blue Marlin Action Fred, na dagko kayo ba? May palit ka diho. Ano tawag sa niya? Nga tangigi ka ganing dagko ning daw tilapia man ni. Pero ano tawag siya na? Igda. Ang igda pila? 200 lang was pila. Ang Blue Marlin 450. 450 Action Fred ang Blue Marlin. Diri kay
This ay mangyapon di reaksyon na Fred. Bilong-bilong daw ilagid niya subong puro si bilong-bilong kaga tilapia. May ari man diri available isa ang sa yung gyapon action na Fred. Pre, pila ni 220. Upos-upos action na Fred. So far amo pa lang di ang mga available sa karon sa halos 5 tapang ko o kon lamesa nga aton sinina mangkutan action na Fred, no. But anyway, dugay-dugay base maguro adlaw mangin na available naman, no, ang pila ka mga utod nga temprano pa magapamalaklon kay ongoing man action na Fred ang delivery sa nga ila sini nga mga isda, no, sa area sa Burgos public market. So para action na Fred ang observation sa patrol ginadulong sa inyo sang Santon Plaza Herbal Coffee. Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:25 na madmadron bugtaw ron las 4:25 na nakaluto na kamo pamahaw na ako ang ginaplo pangita sa ginhawa ko subong ining tambo bala nga gatan mo. Tapos mo tamo takway, okra, sweet corn, baklan mo kasag, kampyon na. Tapos may turta ka nga lubo-lubo, amo lang inaayang ginapulupangita sa nga kon ginawa karon nga kaagahon. Basta ga-serve si mo, ga kiay-kiay, ga short slipot, ga guwapusod, okay na, made na ang Lunes ko. Sige na, bugtaw ron. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 na. Ari na sila, gaidas na sila. Si Doy Arthur Ged ang una, kay Robe Argente de la Luna, monitor kami dia Lubic, kag Robe de la Luna. Si Milili Uligo Tamyaw Yamam Banisa Star, kag Doc Matmayo Jinke de Alagdon Noel Amar, kag Alex Montisa. Si Jose Mongcal Torilla, morning ga monitor sa Binalbagan. Kay Ronnie Gordon, kapita, salamat gid. Kay Hasmen Roldan Rabilio, ara na siya. Kay Ronnie Aurino, good morning man. Bao si Jinky di Alagdon, aga pa siya. Sige, morning ko no kay Arthur Jeep Villasor, Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mama Lulit di Alagdon, Papa Joe, kag sa tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto, alin sa Arizona, USA. Sige, kay ang ilagay yung Dato Castillo, good morning man. Kay Aida Alunan, kay Robert Pore, good morning. Sige ka Junior Malakad ko no. Aga pa gapulaw. Sige. Kay Julpa Caritatibo, good morning man. Tamyayo Rolando Kolot Caritatibo, Bindol Family Paridyo Makilan ko no. Marichichi Pagsugiron, Makilan Wilboy, Bandukilyo. Dindin Monteflor sang Barangay Robles, La Castillana. Si Roming Estrabono Roming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan. Si Connie Laparan, Tamyaw ka Pamilya Laparan, Labanyego, Torbila, kag Isparisya. Katamyaw Connie Laparan sang Pandanon, Don Salvador,
Benedicto. Si Judge Snap niya man, tiga bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Reuben Tampos, kag Bob Rancia, kamusta ka mo? Si Toto Raul Alibugas, dalong galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Dira kay Diosing Tupas Bao, sa Purok Mabinuligon 2, Barangay Sumag. Aga pa siya gabugtaw ko, no? Kay Ana Diaz, ang Purok Balulan, Bago, good morning man. Sa mga dilag pamilya sa Sumag, Belmonte family sa Purok Riverside. Kay classmate ko Efren Pompirada da, kag Nets Alarcon, good morning. Kay Marlon kag Lagrimas Reyes, may lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakaaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon ginapahibalo kamo padayon ini alas 9 sa nga tubtob alas 3. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed,
nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang Na baga mulumadlos pa si Bagyong Indaya. May skirda siya kuno, magwasa sa Philippine Area of Responsibility, buwas nga adlaw. Kabay pa, wala gisang tuman nga halit, nga gindala, sining typhoon nga si Inday. Mabulubas kog ang balbal sang among bagyo. Las 4:35 na, gasaka naman kuno ang COVID. Ano ang nagakatabo? May 83 ka bag-ong nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas kang nagdala sa kabilugan 195,221. Samtang may 28 naman nga na-record nga naka-recover sa COVID-19 kag ang total recovery ang nagdangat sa 187,154. Wala naman sang bag-o nga napatay bangod sang COVID-19 kag ang kadamuon sa nagkalamatay nagpabilin sa 6,500 o kung 6,251. Sa mga bag-o nga kaso, may pinakadamo ang probinsya sang Iloilo, may 22, ginsundan sang probinsya sang Negros Occidental, may 19, siyudad sa Bacolod may 14, kasyudad sang Iloilo may 13, samtang ang probinsya sang Atiki may 7 lamang kabag-o nga kaso sang COVID-19. 5 sa probinsya sang Capiz, 2 sa probinsya sang Guimaras, kag 1 sa probinsya sang Aklan. Sa karon, 1,689 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Samtang sa NCR, ang report sang Octa Research, nagtaas naman ang kaso sang COVID. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Ang konbuhi pa si Marcos, ba 105 ang edad niya, no? Sa iya kaadlawan na wala lang. 105 na siya. Ginpangunahan gid sang presidente iya anak junior ya ang iya sini nga kaadlawan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Oy, ang medical mission gali sang Aksyon Radio.
Biandos, Barangay Mailom, Siyudad Sambago. Ginpangunahan gid sang Siyudad Sambago nagpadala gid sang doktor kag medical personnel gikan sa City Health nga opisina. 250 ka pumuluyo nakapakonsulta kag nahatagan sang bulong. Si Barangay Kapitan Roger Torres kag katapos sang konseho, mga barangay staff kag purok opisyal nagbuligid nga bisan paano mangin madinalagon ang medical mission. Nagatag man snack gani ang Action Radio, ang medical mission suportado sang Sincere Drug Store kag Negros Grace Pharmacy. Puerte, no? May angot pa niya sa ika-53 nga selebrasyon sang Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang pambansang vitamin D3 nga ginasaligan sa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman brown na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan niya, ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 40s lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 40s na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-record ang kinanglanong makapag-disipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Diyan mo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga base ko makadaog ka man rapo ko tatuban ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-open sang panawagan, nabatian ko dayon.
kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala ka kaabot sa mo premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamati tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na nakabati ko ka, ihanap ka ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Muna ka lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka makuntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansapon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas.
Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapik. Giti wires ang ginkakas sa Dalan Burgos kag Lacson sa nagapadayon nga clean up drive sang lokal nga gobyerno sa Bacolod. Ini nga ginumon bala nga mga kable, mga kuryente sang telekomunikasyon. Mayo man no. Sige ang pagpanghawan pati nagahilay nga postida sa tunga-tunga sang landbang kag 888 Chinatown. Inislan kuno nila ang poste. Kadamo sang dapat inislan nga mga poste bangod ang iban gabok na. Masyado nakadelikado para sa aton pumuluyo nang hinali humugpaas bala. Kabudlay. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:49 na kay Rona Rehida Trababaw maulanon kuno nga panahon gamonitor sila ni Tatay Tidi Rehida Sr., Mark Grace Liupel kag Bibing Ramos kag TC Galon. Good morning da sa inyo. Si Imbong Jocampo kag Kap Bito sang Maaw gaplo pangapi na sila. Kay Ruby Argente de la Luna, tamyaw ko kay Tito JC Puentes, gamonitor sa programo. Thank you, Gid. Kay Milagros Morales, good morning. Nagamonitor sa Barangay Maaw upod kay Edgar Morales. Ba si Primo Danhaliko, aga pa, Primo. Nagabugtaw na. Kay Ria May Ladio, good morning. Nagabugtaw kay may klase. Sige. Kay Crisilda Balindes Iman, morning. Good morning. Tamyaw ko mga friend ko da sa Maaw, si Anabel De Pedro, Joby Priulo kay Nang Naida. Good morning. Alin sa Panglao, Bohol. Sige, taga Panglao, Bohol da. Good morning. Kay Flor Delisa Alimasa Alisna Pirolino. Good morning. Tamyaw ko naman aga lang kay Papa ko gamonitor, Sani Alisna sa Kanlandog, Murcia. Sige. Kay Lunilin Soriano Juanico, good morning man. May lang pagmonitor. Kay Kaminso Siason Biboso, good morning. Tamyo ako na Duday Mando Ilsa Milba Madera, store dire sa Abuanan. Kung utod nga si Lima, kuno Di Sales sa Louisiana, Maaw, good morning. May lang pag-monitora. Kay Billy Albay, happy Monday, sige. Kay Albert Pore, good morning. Tamiyaw si Junior Malakad. Sige. Kay Maricel Alonsabi Sabudugo, good morning. Kay Tilma Pihida Sion, Kadungon Hope Sabudugo. Aileen Artiliado, kag Jo Maridanong, Anghela Gabi, Consita Cosculwela, Barangay Sagang, La Castillana. Dira kay Carl Kenneth Cañete, morning sige wista ko ano to. Kay Miriam Juso, sige pakitamyo naman kay Ann Bundaon, happy birthday. Kay Ann, happy birthday. Kay Elvira Hilogo, good morning. Kay Jose Mungcal Torilla, gamonitor sa Binalbagan. Si Renato Tanuan, morning. Nagamonitor sa Sindaw Sipa, Isabela. Tamyaw kay Brad Mating di Pales, kag sa grupo Paghidait. Okay wala problema. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Kung ano man ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB
Oops! Di ka sure? Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin? Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ang aton mga kauturan, kaon-kaon man labi na gyud sa mga squatters area. Kung ako mag-feeding program ka, pilion mo mga lugar bla ng mga lugar gidabla sang mga utod naton nga medyo masiling naton pulo pigado gid. Bisan paano enjoy na sila. Nami pagid kon may padalon doon. Tapos ang feeding program. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na, kay Jubal Trinidad, Baulit starts ko no, working days naman with a smile. Sige, maigid man yumyuho ma. Kay Angela, gayon dato Castillo, Tamyoyo bata iya sa Birot, Lebanon, Maricon Castillo, Gloria Moreno, John Castillo, sa Batangas, kag Tagabanga, Tutong, Barangay Pilisa. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning man nagamonitor sa Barangay Gimit, La Carlota City. Kay Nubi Magapan, gamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Manuel Miraflores Cuales, good morning, nagamonitor sa Sitio Cubay, Inapoy, Kabangkalan City. Kay Domingo Barnisoda, good morning, kay Pili Asonsima Renato Amar Barniso Family sa Barangay Kabagnaan, La Castiliana. Kay Siupaw 7, Siupaw sa Mansalanao, La Castiliana. Kay Manuel Miraflores Cuales, good morning, may lang nga pagmonitora, may lang nga pag-upod-upod sa aton. Kay Lubic de la Luna, good morning, ari lang kami di monitor nga pita, alin kay Pato Kagrubi de la Luna sang Barangay 30. Taga Barangay 30 good morning. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning man. Dira kay Corazon Lidisma Dayon, good morning. Watching here from Purok, Paraiso proper, Barangay Talok, happy birthday ko no. Kay Lucan Grita kag Maria Lina Muya. Sige. Happy birthday sa inyo. Kay Aida Alunan, tamyaw ko taga Barangay Granada. Labinigid kanday Rodolfo Rinaldo kag Roberto Alunan, Junior Advincula, Henrita Garcia, Alan kag Lourdes Villarete. Ariglado Balikan ta kamo pagkatapos ini. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ang high blood pressure amo ang kabangdanan sa pagdevelop sang arthritis. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento. Standard time, las 5:05 na, pasudlon tang report sa porsa sa ngaton kapulisan, Police Station 3 o Sisaon sa LTO ang tag-iya sang salakyan nga nagatag kakulba sa isa ka babae. Dali lang. Police Balita. Detalyo pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office. Maga-coordination ng aga ang Police Station number 3 sa Land Transportation Office kon LTO agoy kilalawon kung sino ang driver kag tag-iya sang auto nga Toyota Gray nga may plate number CTL 751. Ini nga salakyan Action Fred kun madumduman nag-viral sa social media matapos gin-post sang isa ka cashier nga nagpangidaro sa 34 anyos nga babae sa iya sa Facebook account. Sunod sa kay Police Captain Armelin Vargas, hepe sa Police Station number 3 Action Fred, nagpa-record ang biktima sa September 9 sang aga matapos ang ilang eksperyensyahan sa September 6. Sunod sa relasyon sa biktima Action Fred, sa September 6 sang gabi, isa ka auto ang nag-iping sa iya sa diin ang driver nagsitsit sa iya agud pasakyon sa iya siri salakyan. Nagpagisog lang Action Fred ang biktima sa mag-U-turn ang salakyan pabalik sa iya kagin padaman ang driver nga matawag ini sang pulis. Rason nga ini naglakat man gilayon. Nagapati ang biktima Action Fred nga posible may malaing nga plano ang driver sa biktima. Apag wala ini madayon, matapos magpangisog, kano paandam sa driver nga mag-report ini sa kapulisan sang station number 3.
na pag-blatter siya sa station sa hapon. Actually, din for record ang Mantonia. So, kung nakuha siya sa number sa station, kung ano gano'n na yung plano, pwede siya masalot siya sa doon kita nga siguro nga space up, pwede na permitong. Pero damo, pag ito depende sa iya, pag-give nga i-tuad, itong mapasaka, kung ma-identify ka na ito ang tao. Kaya tuloy hapon na siya binag-blatter, so ay na kami nakapa-request sa LTO sa identification so sa plate number ang ginasag niya. Maka-verify ko sa LTO kaya wala man siya sa identity ko ng tao. Ang plate number, ma'am, i-verify nyo ni sa LTO? Oo, sa Lunes na. Anong panugyan mo man sa aton ng publiko, especialmente sa mga nagapuli kung gabi o kung tagahon, ma'am? Doble ingat, kasi kung mga pareha sinangali, wala nila kilala, nila pag-i-entertain. Pinirigit sila sa mga lugar na may mga tao. Actually, dira sa mga tricycle nag-park sa kamunang oras. So, pwede siya kapangayog bulig. Kung daw ba matsyaga niya nga na-threaten siya. Nag-blatter siya kagapon. Kung may update na kami siya muna pag-coordinate kung ano iyang plano. Nag-lesson learn, ma'am, nga hindi siguro maglakat, ma'am, nga isahanon, ma'am, o nano, no, dapat pasugat ni ma'am, no? Okay, gabi, nagigman ito mo 11:30. Pero usually, ang ato na patrol, nag-park sa may overpass sa bata. Siguro ang timingan, lang din nga nakahadin or may gantiskundihan. So, anong panugyan mo, ma'am, sa publiko kung may magkatulad, sila yung kakaso nga daw kamalamalahan, ma'am? May babae kay smart man siya kay lingkuan niya, may picture niya ang plaka ng sinakyan. So at least may connection na siya sa tao nga nahimo sa iya tamo sila. Pwede sila mag-save sa mga hotline numbers para nga kung threaten sila anytime, pwede sila ikapanawag kagapangay, responde. Police Captain Armelin Vargas, hepe sa Police Station number 3 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Rick Magbanong nag-report, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:09 na. Ay si Carl Kenneth Cañete, pwede ko no, Aksyon GM, recap atong mga winner naton sang Sabado sa Dakop ka, ariho nga pangabay sila kung pwede ma-recap ang Sabado bala nga mga ginlawag nga nagdaog, no? Sige, tingwaan ta na karon. Kay Dante Makilan, good morning man. Kay Burnok Sibilya. Tamyaw ko data ni Bernie Dalisay, kag Burnok Sibilya. Sige, mayong aga lang Dira kay Rochelle Evangelista, monitor kami pemia sa barangay 14, Dawes upod sa asawa ko nga si Annalyn Evangelista. Kay Mr. and Mrs. good morning sa inyo. Kay Juby Mage, good morning, monitor Sala Castillana. Ba, Sister Mayo, good afternoon sa inyo da. Gapamati ko, over 3 hours ang duty. Short stopping kami sa amon faculty. Kos kapoy na. Good Sunday afternoon, Domingo to sa ila. Sa Minnesota, USA. Star, good morning, good afternoon, galidira sa inyo. Kay Miriam Dioso, good morning. Sige, taga San Agustin, Isabela, Balanga, Pamilya Dioso, kag Bundaon. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Tamyaw ko Pamilya Valdez, Baldonado, Bagapuro. Mural kag Sulita sa Hacienda Teresa Magaluna. Kay Richard Balayang, good morning. Gamonitor kami sa Barangay Agimit, La Carlota City. Kay Georgia Gargasiran, gamonitor ko sa radyo. Salamat, Gid. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo. Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiolo. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag palamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon basi ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri ang paluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances,
cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na no kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri ang hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, GFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa PN na ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Salamat din yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga
sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga kaupon ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may mga. And the winner for digital story. Kanyiti, no? Sang katumbal ibi magaluna. Kay aksyon ani ni siya. Ginlawag kag si Maria Dilia Agudelo sang Zone 9 handumanan sa programa ni Aksyon Eric Magbanwa. No? Amo nang pangabay kay na sang aton sining isa katag tawag dire kon sino kuno ang nagdaog sang nagligad nga Sabado. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na kay Sinika Mahilom da good morning kay Pirla Dalida kag Dodge Dalida kuno. Kay Jen Ignacio good morning. Sige. Morning kuno kay Lula Trising Anoran, kay Lorna Tababa Habagat, good morning, from Kabangkalan, ga monitora. Sige, kay Ray Flores Barayuga, mayong agaman. Ari anay ho, may ipamangkot la ko sa inyo, may nahikapan kabala nga bukol sa lawas nyo. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 10-38. Una nga bula, resulta 10 kag 38. Second draw, 34-38. Ikadwa nga bula, resulta 34 kag 38. Third draw, 38-32. Ikatatlo nga bula, resulta 38 kag 32. Rikta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 64,509,145. Ang jackpot 64 milyones 509,145. Winning combination in any order: 21, 19, 55, 36, 46, 43. Winning combination sang 658, 21, 19, 55, 36, 46 kag 43. Saylo kita, 649, ang jackpot, 68,467,186 ang jackpot, 68,467,186,
winning combination in any order 9, 42, 16, 47, 13, 5. Ang 6 for 9 combination 9, 42, 16, 47, 13, kag 5. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Oh, morning. Ga-monitor sila kadaga ko no. Si Roger Burgos. Good morning. Kay Roger Burgos, tamyaw ko Mama Winnie Giray Burgos, kag brother Ronald Burgos, sang Biscom Compound, sa kapihan ko ni Lolita Binyas, sang Paglaom Binalbagan. Ba si Utay Benedicto, tamyaw ya mga huben kagwapa, ang mga staff sang Norbing Hinubata Tiloring sa Plaza Mart naga-monitor. Morning do sa inyo. Kay Bilin Sinaon, good morning. Ga-monitor kami ni Lani Hulagay, sang Purok Gaisano, Barangay Alihis. Taga Barangay Alihis, good morning. Kay Barani ni Rico, morning. Bukay aming Gingging Perez, Konsing Baran. Alin kay Rico Baran, sang Sitio Pait, La Carlota City. Taga La Carlota City da. Good morning lang. Kamusta da sa kapihan? Wala na ko kakadtudugay ba? Guro primedaya present si Munsing Syukon, si Joel Perido, si Jobert Carion, si Bida Tombo, si James Patalagsa, si paring JC Sindico, Bibitan, kag Roger Aguirre. Gapit ba na si Paricano Rivera, kag si Lori Apurado. Dira kay Boy Bala, mga minsti na sila. Boy Bala, Dot Sullivan, Munet Rujas, Nelson Distrito, Larry Benitez, Jok Torres, Maral si Pari Ed Jamson, si Billy the Kid Caro, kay Jimmy Candelario, si Paulding Hipes, na wala nag-absent da, daw sila da ang mainstay permi sa kapihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Ari ho, may pamangko. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Pagdeklarar ko no, sang Sumag River bilang tourist destination, ginaduso ni Councilor Villarosa. Balita City Hall. Si Action Dale Salazar may report. Action Dale. Mag-action Fred, luyag ni Bacolod Councilor Jason Villarosa ang chairman sang Committee on Tourism sa Sangguniang Panglungsod nga ideklarar ang Sumag River bilang tourist destination sa syudad. Tinalikdan nga si Mana ginaprobahan sang City Council sa first reading ang ini nga proposed sa ordinance sang konsehala. Gain pahayag ni Villarosa Action Fred nga pagi sa ordinansa may pagatukuron nga komitiba nga mo ang manguna sa maintenance kag preservation sa lugar. Lakip man ang pagpain sang pondo sang syudad. Kinaduso man sang konsehal nga mayara sang bantay sa lugar. Kasunod nga damlag lang ni dira sang proyekto si Congressman Greg Gasataya nga Esplanada. Gain pahayag ni Villarosa ang Sumag River ang isa sa pinakadako kag pinakamalabang nga baybay nga dapat mahatagan sang importansya. Proposed ordinance establishing the Sumag River as one of the tourist destination and
mahimo kita sang committee in charge para to at least makabantay kag makahatag pagid sang security dira. No, kay as far as we know, this is one of the projects of Congressman Greg Sataya nga nagpatukod dira siya sang isa ka esplanade. Nabatian si Bacolod Councilor Jason Villarosa. Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon, proven and tested ang kaepektibo sang Life Extension Vitamin D3. Dako nga mabulig sang Life Extension Vitamin D3 para malikawan ang heart diseases kagining na pamatud na sa madamo nga clinical trials. Life Extension Vitamin D3 ang number 1 brand nga vitamin D3 nga gina-recommend Aksyon Dale Salazar una sa Balita Una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na. Si Amado Ladua Jr. Gamonitor sa Barangay Alianza, Siyudad Sang Bago. Kay Milka Padilla sa Don Salvador biniligto niya bugtaw na Lunes. Nga Lunes subong. Dapat gini? Dapat Lunes subong. Gabugtaw na kamo. No? Areglado. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon, nga imnan ko kuno sang Santon Plus Gold. Sa sulod sang 2 ka semana, ako po. Pasyar na tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benefit. Sa buy-bust operation sa siyudad sang Cadiz. Detalye sini, upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Dakop sa ginpadigan nga buy-bust operations ang Cadiz City PNP ang isa ka street-level individual kag duha ka iban pa. Iring buy-bust operation Action Fred ang ginpadigayon sa Purok Menoswagon, Villa Barbas 2, Barangay Zone 2 sa siyudad sang Cadiz. Pasado alas 3 ang takna naman sang hapon sang Setyembre 10, 2022. Sa sining nga buy-bust operation, positibo kag nadakpan mismo ang subject nga si Rolex Sander Rosales, 46 anyos, soltero, kag residente man sa Purok Menoswagon, Villa Barbas 2, Barangay Zone 2 sa siyudad sang Cadiz. Nadakpan man nga upod ni Rosales ining Sunday Errol Rosales, Ibadyang, 20 anyos, soltero, kag residente sang Villa Barbas 2, Barangay Zone 2, kag si Bernard Picayco Sr., 46 anyos, nga residente naman sang Don Salvador 2, Barangay Tinampaan, tanan sang siyudad sang Cadiz. Sa sining nga buy-bust operation Action Fred na recover sa kay Rosales ang napulo ka sa siyas ang ginasuspetsyohan shabu nga ginabarbanta nagabugat sang 1 ka gramos kag may estimated market value nga 6,800 pesos. Na-recover man ang 500 pesos nga buy-bust money kag 1 ka double mint canister kung sa indikto ginsulod iring illegal nga droga. Action Fred. Sa nasiling ko na iring subject sang buy-bust operation is ka state level individual kag sinimana naman nga ginamonitor sang Cadiz City PNP antes pa man nga nadakpan. Sa totalan nga mga ka-aksyon sa mamahilig dira magigop sa mainit nga kape kon kagahon, basta kape. Isa lang aton marekomendar sa inyo ay nasa Nyo Aksyon Jan Diaz. So nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:35 na kay Stila Pahilangga Cesar na. Good morning. Maulanon ko no sa siyudad Sambago. Si Inday magwa na siya. Ang bagyong si Inday magwa siya boss. Kay Bibi Sasam sang Maaw. Good morning man. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili. Good morning. Good morning dira sa kagamonitor sa Silay Hospital. Kay Rotsi Garbo Pabulayan. Good morning. Tami ako Elizabeth Garbo. Regine Garbo sang Lumangob Sian Bago City. Mabaliskad pang bibig daw. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:36. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand kag medical doctors recommend. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang pinayakang PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Go lam sa kuno sa imo cellphone. Sa imo Go lam sa cellphone.
cellphone ko. Pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ka-conflex sila nga duwa. Buti ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo. Pero Ay, las 5:41 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwa. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community
which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Time la 5:47 na. Bawa ang iskandalo bla sa text nga ni. Ti dugay na ginaplastar nga dapat SIM card iparehistro. Kaya kung iparehistro mo at tutungalan mo, ambot silingon kung mag-text ka binastos na, kag kung ano nga daw. Hindi bagay kung madakop kagilayon. Galing kay mati kadamo pa sang kuskos balungos. Ini lang gamit na to ni, masyado ni ka mapuslanon mo. Dasig ang komunikasyon. Labi nagay kung gatrabaho ka. Hindi lang paggamiton sa hindi amo, binastos o personal nga yaw-yawanay. Kay ginistudyuhan ini nga nami ang imo sini nga paggiho dasig dito sa Amerika, text kara dayon, amo na bla. Nami ang komunikasyon galing gingamit sang aton mga utod sa hindi amo, mga binastos siya mong ila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na sa Barangay Madalagda sa Pamilya Baira, kinatamyaw komunisunya sang Rosal Takuling. Good morning da. Sumuman kay Hel Lucina, tamyaw ko, Maminits Lucina, kag ang iloy ko, Jima Lucina, kag si Manang Stephanie Lucina, Manang Buds Atienza, gamonitor sa Bago. Taga Bago, good morning. Kay Ana Sinoro, good morning man. Kay Giselle Franco, maulanon man dire sa Phase 3, San Esteban, Bago City. Upod si Erwin Gonzales. Maulano, no? Si Elizabeth Gamala. Elizabeth, good morning. Malaka Kagamala family ko, no? Mayong agada. Kay Katibir, ang Barki Tribe na adlawan ka mo. Oh, sige. Morning da sa inyo. May lang pag-monitor sa Barki Tribe. Si Kimpo Yulo, si Ardong Yulo, si Antonio Villanueva, si Antonio Yulo sang Binabagan na always kay kuno naga-monitor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Aber, ang pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon, Fred, pangatlo ang Bacolod City Police Office sa may pinakamadamo nga na-aresto sa ila sining kampanya sa most arrested most wanted person sa bugos nga Western Visayas sa sunod sang 8 ka bulan. Sa pahayag diri ni Police Major Mary Grace Borio, ang bagong PRO6 spokesperson, ang mga kapulisan sa Police Regional Office 6 ang naka-aresto tanan sang 4,242 sa mga most wanted persons sa diin 683 ang gina-classify nila bilang most wanted person, samtang 3,562 naman ang ginatawag nga other wanted persons. Dugang pagidi ni Borio sa 680 ka mga arrested most wanted person ang NOC-PPO. Amo ni ang may pinakamadamo nga na-aresto kag ini ang nagdangat sa 245, nagpangaduha ang IPPO nga 131, kag nagpangatlo ang Bacolod City Police Office nga may ara 80 isa-is. Samtang yar aman sa pinakaulihi sa lista ang Gimaras PPO nga may ara 7 gid lamang. Ginapahayag man diri ni Borio nga out of 3,562
ka other wanted persons. Nagpanguna gihapon ang PPO nga may 1,914 samtang nagpangatlo ang Bacolod City Police Office nga may ara 303. Bangod diri aksyon na Fred nagpanginbulahan gid no si Brigadier General Leo Francisco sa tanan nga mga unit commanders, especially ang NOCPO kag BCPO, matapos ka nagpakigbahin sa ila sining collective efforts sa mga kapulisan sa pag-aresto sining mga ginatawag nga law offenders. Action Alvin? Yes, sir. Wala raid? Wala raid. So, daw mo sang bypass pirmi ba? O gani man, tingala gani ko aksyon na Fred. Gaway ka na talupangdan ko ni aksyon Fred. Umpisa Wednesday last week. Wala raid. Wala raid diri sa Bacolod masyado kumbaga akan kong illegal drugs ang paghambalan. So na hadlok ng iban nga mga illegalista action Fred na. But anyway, ang report sang patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio, my power company. Reports ng patrol, inisi aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Martin. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like ay mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook ka. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nambala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-records ang kinanglanong kapag-titikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon isa sa umuwan kung umanapin.
Active man na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong to atuban ko palala. Lemuel Balois. Sit Kimbre Kinsine, Rosemary, ang lubong. Sige, klarohon kay para ang pizza bala, may balanta. Kay Candido Hildore, good morning. May lang nga pagmonitora. Kay Huma Lumina, dira kay Evelyn Pamusino, good morning lang. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsa kakagaw. Daw birthday subong ni Testrongko mo, kung di ko magsala. Kay Testrongko, happy birthday, kid. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.